Sa aton nga mga kabombo, marapos ang nangin maragtason man nga performance nga ginpakita sang pride sang Pilipinas kontra sang hambalan, ginatagan ni President Ferdinand Marcos Jr. sang Presidential Citation ng Filipina tennis star nga si Eala bilang pagkilala sa makasaysayan nga kadalagan sa International Professional Tennis. Sa seremonya sa Malacanang kagabi, ginkilala sang presidente ang 21 anyos nga atleta bangod sang pagdala sini isang dungog sa Pilipinas. Sunod sa iya, ginapakita ni Eala labing maayong mga kinaiya sang Pilipino pagi sa iya talento pagka mapainubuson kag dedikasyon sa sports. Gindayaw man ni Marcos sa makasaysayan nga kampanya ni Eala sa 2026 Wimbledon Championships kung saan naginuna ini nga Pilipino nga nakalabot sa round of 16 sa isa ka Grand Slam singles tournament matapos mapiedeng anay world number 1 kag defending champion nga si Iga Swiatek. Ginpasalamatan man sang presidente sa Eala bangod pa dayon niya nga ginapasidunggan ng Pilipinas bisa nagataas ang iya ranggo sa world tennis.